Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 6:34. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Action Radio. Sa ngalan ni Aksyon na Fred Salanga, kung naman Aksyon Art Hupon, nagbunga karon sang mga paino-ino, sang pilag ka mga pananawan, kag of course, damo subong ang mga political analyst nga nagaguluwa samtang nagahilapit ang piniliay sa masunod nga tuig. Right after nga nagbisita si Davao City Mayor Sara Duterte sa Cebu, araman ang aspirant nga si Bongbong Marcos. Kahapon pagpadulong ni Mayor Sara Duterte, nakasuksok ini no, sa may ngalan barang nga Sara All. Kuni nagsikat ang Sana All, no, ngayon ang mga ginagamit nga mga terminolohiya sa mga artista, kasang ulit, kabalo ka naman nanging trending, nakita man sa grupo ni Mayor Sara Duterte ang paggamit sa iyang ngalan instead of Sana, ginimo nga Sara. Action Radio. Pero ang dako nga question subong, ano ba lang implikasyon sang ila pagkitaay ni Bongbong Marcos sa Cebu? Ini bala patimaan nga badayon gidman ang iya plano nga magpapili sa mataas nga posisyon sa nasyonal. Sa nasiling ko na nag-ani ni siya sa madamo nga mga interpretasyon nga ti madayon gid ang plano sang bata nga Duterte sa tuig 2022. Action Radio. Ano man ang ila plano, ang klaro di nga ang kasuguan naton sa eleksyon pwede matabo sa nabilin nga 23 kadlaw kay ang mga pagkambyo kag substitution sa kandidatura sa mga nag-file sa Certificate of Candidacy until November 15 pa nga pwede ina matigayon. So initanan nga mga palamangkutan noon kay kung nantawon mo mga supporters sang duha, Bongbong Marcos kag Sara Duterte, ginambal gid nila nga kampante sila nga magapapili sa mataas nga posisyon ang bata nga Duterte upod kay Bongbong Marcos. Action Radio. Kaya ber kulaton na lang siguro nga mag-abot ng November 15 no, para na maglaruan kay kon tulukon naton like mga nag-file nga sila ni Senador Bato, De La Rosa, Senador Bongo. Ining duwa ni duway gid man kita sa makita nga do interesado gisnaya mo sa pagpapili sa posisyon nga diin sila nag-file sa Certificate of Candidacy. Action Radio. Hindi naman guro kinanglanon di ngayang balta pa nga mga surprise ining mga development, but you know, isa ini sang mga pamaagi kati kunway ka malang imo ya plano, ano man yang halamag gad mo abi ka pa cover kag magkuha sa media mileage and even on social media nga istoryahan ka, di ba? Now ako yan nagapati nga ining mga ginahimo karon apisar sa palayag ni Mayor Sara Duterte nga tinag-decide na siya sa parabuton ng eleksyon nga magpabilin dito sa Davao, ina iya may posibilidad sa gihapon nga may ara sa matabo nga mapagbago
sa palabuton nga November 15. So whatever decision may come out in the coming days, ina sa gihapon mangin kabahin sang development sa politika diri sa Pilipinas. No surprise, no amount of surprise. For me, kung ina matabo. Kaysa politika ya, take note, managani nga siling ko, ginapanugyan ko sa publiko. Nga hindi nyo pag ipadala buot niyo sa eleksyon. Kay magluwas, no? Nga may ara kita mga kandidato, nga kung kaisa daw ga atat na atat nga magpapili sa eleksyon, pero nagkakambyo ang paminsaron kag utok nila na while nga nagilapit ang mga deadline or schedule. Tini kay Mayor Sara Duterte, ako yung nagapati, no? Nga may ara sang plano ginini sa palabuton nga May 2022 election. At the end of the day, kung ang taon ta, the purpose of it is, ang common denominator is for public service. No? Pagpangalagad sa publiko, kung ang taon tang tinutuyo, gidman kung mag-intra siya, Aksyon! Radio! di pwede hulatontan lang, nga mag-abot ang Nobyembre 15, para may baluan tagid kag klarado na, para maplastar na bla, sino gid ang mga ilingkwentuhanay, no? Ano gid nga mga kolor ang mga pangibabaw sa inkwentro sa politika sa palabuton nga piniliay. Kag tingala ko bla diri sa Pilipinas, subong na uso ang color coding, no? Di bla? Sa primero to kundi yiluhan amo na ganing ginatawag kung Tagalog, padilawan ang mga liberal party sa una. O ti subong niya ang color coding do magkambyo kay tilain man ang kolor nga ginadala ni Inday Sara. Aksyon! Radio! Ang pamangkot ano gid ang mga pangibabaw nga kolor sa inkwentuhanay sa politika sa maabot nga May 2022 election. Good morning. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami ginagaman nga apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa maya sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1! Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo. Kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na ligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga Alas 6:48 na, kundi damo sumong nagapanawagan mga sektor, hanay siyang transportasyon,
nga dapat may ara sang adjustment o kung may tikang nga himuon ng gobyerno nga untaton anay ginapatong nga buwis sa petroleum products in order nga magnubo-nubo man ang presyo sang gatong nga sanay balawan ti ikawalo na iniho nga hirit sang pagtaas sunod-sunod kada adlaw nga Martes. Porte kada ko na yamo sang intaas sa presyo sang gatong. Ti nagaaray na kung sa Tagalog pa, nagawiit na mga driver, kiti way nakadaan income, dugangan mo pagid sang ilas ni abagahon nga increase sa petroleum products. Pero ti siling diri ni DOG Secretary Cusi, at amo ni siya ang kasumpong ni Pacquiao sa isa lang ka partido, pero ti nagsiparar sila iya. No, may Cusi wing, may Pacquiao wing. Siling isang tiglikom sa Department of Energy, siling hindi na pwede dali-dali nga dulaon o kung isuspend na ng implementation sang excise tax o kung sang train law sa presyo sang langis for the reason, number one, ang ginakolekta dira nga buwis gamiton ini for the build program. Number two, social services. Number three, education. And number 4, health. Mga 134.4 billion pesos ang ginakolekta sa gobyerno. Pero bangod sa sining excise tax, sa kerosene, gas, sang 2018 ang gipatong sa gobyerno ng buwis di is 3 pesos. Sang 2019 is 4 pesos, kag 2020 nag-add-on pagid sang 5 pesos. Sa diesel, 2018, 2.50 ang gindugang. No? Ginsukot nga buwis ng gobyerno. 2019, 4.50. 2020, 6 pesos. Konsumahon na mo natin diri mga 13 pesos gido ang gindugang sa presyo ng petroleum products because of the excise tax. Ang lalagid ari sa gasolina, mga almost 26 pesos ang gintaas. Kay 2018, 7 pesos ang ginpatong, 2019, 9 pesos, 2020, 10 pesos. Tisiling sa gobyerno, dali lang di taniya, dali-dali nga dulaon ni. In short, magamuning dalagan sang sugilanon, hug tanay kita paha, no? Ina kon may pahira ka, or ina kon may hulugton ka pa nga paha. Magamuni, pasi mataas pag inisulod nga mga sinimana. Blue Turna Plus Herbal Capsule. Ako si Mrs. Los. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:57 na. Ariyo, may mga LGU piya nga nag-a-appeal subong nga kung pwede, siling nila pwedeng kung mahimo, ialaw lang kami nga magbukas ang amon simenteryo iya sa palabuton nga Fiesta Minatay. Ti kun yang ina ETF nag-decide nga ti ikuan na ni anay, abi ang mga patyo na anay simenteryo. Isirata lang, di lang ginanay maghala ka bukas ka mo. Kaya basi mangin super spreader event ang pagtililipon sa sining Fiesta Minatay. Tigkalalag, kung maghala ka mo ka linagaw da sa mga patyo. Ikaling may mga LGU pa kung nag-appeal sumong siya na ETF, kung pwede i-consider sila. No? Para sa akon, at least, kung nakita kag base sa pagtuon, kung may pagtuon ginman kabasihan, anay presume nga mga health experts dira sa National ETF nagabulig kung paano i-plastar ini, hindi pwede nga iurat-ulaton ng anay nga sige yun pagin nga tapo nga pwede nga antuson talang anay nga sunod na lang matinuig kung wala naging problema ang pagbukas ng mga simenteryo. Aber anong paglantaw nyo man? Ang Bacolod kang Negros siya may ara executive order na gipapanaog si Governor for Negros kag si Mayor Bing for Bacolod City. Sirado iya, Bacolod na miglawig piya gani mo. Man halin pa, October 30 to November 2, nga sirado iyang patyo di sa aton, pampubliko man o kon pribado. Para mapagalagan kang hindi ni mag-intonsis ang sitwasyon ta, I think siguro mas mayo ning desisyon, no?
nga hindi lang anay pag-ialaw nga magtililipon ng tao sa patio. Di ba? Kay basi kung mangin super spreader event o kon ang pagtililipon da, mo parang tunaan nga magdamo na naman diwat ang kaso. Subong makulon ng double digit na lang, medyo nubo na kita. Maluoy ka mo, hindi man naton pagbantuson. Pag hindi na kita niya kagwanta kung magtatlo, apat, tubtub, limak, tuig pa ni. Bao, puwera palayo lang ang epekto sa COVID-19, tapos gid ang aton ekonomiya. While at the time, diri sa aton nga pagpangalagad. Sa ngalan sang irregular anchorman, Aksyon Fred Salanga. Kung naman Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo